O sa mga malagaw-lagaw da, sining long weekend, nagabaskog pagid ang Bagyo Goring, samtang nagapabilin sa sulod sang Paracan Philippine Area of Responsibility. Signal number 1 na sa Batanes, eastern portion sang Babuyan Islands, eastern portion sang mainland Cagayan, kag eastern portion sang Isabela. Lauman ang mabaskog nga hangin nga may upod nga pagulan sa mga masunod nga oras sa nasambitan nga mga lugar. Sa latest bulletin sa Pag-asa, ulihin nga nasipatan ng sentro sang Tropical Storm Goring 270 kilometers east sang Calayan, Cagayan. Dala sining hangin nga may kabasugon nga 85 kilometers per hour kag nagahulag sa kadasigon nga 105 kilometers per hour. Mahinay ini nga nagapakadto sa south-southwest portion nga direksyon. Madubog gihapon ang chance sini nga maglandfall kag ginalauman gihapon ang looping track ukon palibot nga hulag sini. Halin southward, posible nga magbago kag magkadto na ini sa paaminhan sa mga masunod nga adlaw. Magluwas sa trough ukon extension sa bagyo. Nagaluntad man ang hangin habagat nga padayon nga pabaskugon ang Bagyo Goring. Samtang diri naman sa aton sa Western Visayas, base sa datos sa Metro Weather, magaulan sa pinakabahin sang Capiz, Iloilo kag Negros provinces. Apang amat-amat ini nga maghinay sa gabi. Sa weekend, para naman sa mamagwa sa balay ukon, bisan sa mga may plano nga manglaba. Sunod sa Pag-asa, lauman ang magalumon nga kalangitan ahay sa rehiyon kag posible ini nga maeksperiensya ang tubtob sa masunod nga semana bangod man sa Bagyo Goring.